Mga kapuso, pila ka bakasyonista kag nagapadulong sa isla sang Boracay, ginkalipay ang paghalog sang requirements. Ini ang gintutukan ni John Sala. Boracay Island, isla nga hindi ilang kilala sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan bangod sa katahom sini. Madamo na liwat ang nagapadulong sa isla sang Boracay para magbakasyon apang kinaanglan nga magsunod sa gihapon sa mga pagsulundan kaangay isang pagpakita sang hotel bookings kag ID antes makatabok sa isla. Apang sa ginpatigayon nga second Boracay Katiklan Sustainable Development Council meeting kaupo ng LGU kag nagkalain-lain nga government agency na isugtan ang mas mahapos pagid nga pagpasulod sa isla sang Boracay. Santo sa ginpago ang update ni Governor Joe Miraflores, hindi na kinahanglan pa ang hotel booking sa port of entry. Lakip man sa nahisugtan ang pag-extend sang night swimming alas 9 sang gabi, pagpanugot sa food and drink sa party boats, pagsuspend sang 20,000 pesos nga fee para sa foreign tour guides. Nagapadayon naman ang dialogo para sa unified ticketing sa Jetty Port. Kung pwede nga isaon na lang ang buwan bala, ang isa lang gawin bayaran, ang terminal fee, environmental fee, kag ang boat fare. Isa lang gawin, hindi sila mag-sell-step. Gani ang wala pa nakakadto sa isla sa Boracay nga si Keisha, excited na kuno nga maghingagaw sa mga holiday season. Of course, mas pabor gid sa amon nga magkadto dito kay less hassle na siya and wala na kami sang damo nga i-process. Siguro usual process na lang nila before. Panumduman nga din sa ginpasiradong isla sa Boracay para sa rehabilitasyon, ginadumilian ang pagbutang sang benches kag mga dalagko nga payong sa beachfront area. Apang sa nasambit man nga pagsinapol, ini ang liwat nga ginpahanugutan. Amo na ang request ng mga stakeholders. Ang ginagin ko naman ng governor ngayon na dito mga nagiging army pumunta sa council. Lantaw na actually may ara na existing ordinance ka allowed ko gani na. So, i-plaster lagi maayo na kung paano na mabalik. Si Maki nga plano magkadto sa Boracay sa Disyembre, ginakabi nga bentaha ang pagpahalog sang protocols. Para sa akin, hindi naman siya masama kasi lalong lalago yung turismo at magiging malaking tulong rin naman to sa lokal na ekonomiya. Pero sana, sa pagdagsana ng mga turista, mas maging stricto sila sa pangangalaga ng kalikasan para na rin mas ma-preserve yung natural na ganda ng Boracay. Sa piyak sa mga pagbago, panawagan sa provincial government ang aklan nga mangin responsable sa gihapon sa pagbisita sa isla sa Boracay agud mapabilin ang katahom kag katinlo sa ginakabi nga world-class tourist destination. Upod kay Hans Disieto, John Sala. 1 Western Visayas.